aton ginaselebrar subong ang piyesta solemne sang Epipania uko ng pagpahayag sang Ginoo. Sang ginbunag sa Jesus, ginbaton siya nanday Maria kag Jose, kag sa mga manugbantay sang karnero. Sila mga katapo sang Israel, banwa nga pinili sang Dios. Apang karon ginapahayag ni Jesus sa mga mago, nga nagatuon sa mga bituon, sa mga nagatiglawas, sa mga hentel, ang Ginoo, Diyos sa tanan nga katawhan, ginakabig niya ang tanan nga iya mga anak kay Kristo Jesus, ipangamuyo naton sa Dios, ngang maayong balita makalabot sa tanan, labi na gid sa mga tawo, nga wala pa makabati sini paagi sa aton pag-ugyon sa misyon sang simbahan. Ang aton celebrante amo sa Reverend Father John Tadifa. Palyog magtindog ang tanan, kamagupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon natin ang aton mga sala. Agod nga mangin takos kita sa pagselebrar sa nimbalaan ng mga misteryo. Tanan kita, nagakumpesar ako sa Diyos nga makalagahong sa tanan. Na sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akong sala, sa akong sala, sa akong dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon. Sa tanan nga mga hiles ka mga santos, sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios,
nga makagahom mo sa tanan. Pag sinapatawad ng ato mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga wala sa katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Kag sa duta pagidain sa mga tawo nga iya nahamutan. O Ginoong Diyos, Hari nga langit nun, Diyos nga Aman, makagagahom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Nagkakaya kami sa imo, kapangimulan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami, nagapasalamat kami, bangos ang dakong mga himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. O Ginoong Jesucristo, bugtong nga anak sa amay, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga sala. Bato na ang amon, pag-aamon. Ikaw nga nagalingkod sa tusan Diyos nga Amay. Maluoy ka sa amon.
Himaya sa Diyos, Himaya sa Diyos. sa kahitaasan, sa kahitaasan. Mga buyo kita. O Diyos nga amo namay, imagin pakilala karon nga adlaw ay ubugto nga anak sa mga hintil. Pagi sa isa ka masilak nga bituon. Tuwi kami nga nakilala na sa imo pagi sa pagtuo. Tubtob nga magtanaw kami sa imo, si mahimayaon dira sa langit. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios ang tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Magtindog ka, O Jerusalem, kag magsilak kaangay sang adlaw. Ang himaya sang Ginoo nagasilak sa imo. Ang iban nga mga kapungsuran pagatabunan sang kadudulman, pero sa imo magasilak ang kapawa sang Ginoo. Ang himaya sang iya presensya mag-upod sa imo. Ang mga kapungsuran magapalapit sa imo kapawa, kag ang mga hari sa pamanagbanag sang imo bag-o nga adlaw. Tulong ka sa imo palibot kag tanawa kung ano ang nagakahan imo mga anak nga babayi, pagakuguson kaangay sa mga kabataan. Makita mo ini, kag mapunan ka sang kalipay, magakurog ka sa kakunyag. Ang manggad sa mga kapungsuran pagadalon sa imo, halin sa tabok sang kadagatan, magaabot ang ila mga manggad. Ang malawig nga katay sang mga kamelyo magaabot, halin sa Median kag Efa. Magaabot sila halin sa Saba nga nagadala sang bulawan kag insenso. Ang mga tawo magasugid sang maayong balita na nungod sang ginhimo sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Tudloi ang hari sa paghukom suno sa imo pagkamatarong, O Dios. Ipaambit sa iya ang imo kaugalingon nga katarungan. Agud magahari siya sa imo mga tawo suno sa katarungan, kag magagahom sing matarong sa mga imol. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Kabay nga sa iya panahon magaluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan magapadayon samtang nagasanag ang bulan. Ang iya ginharian magalambot halin sa isa kadagat, tubtob sa isa, halin sa suba Euphrates, tubtob sa ukbong sang duta. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Ang mga hari sa Espanya kag sa mga isla magahatag sa iya sing mga regalo. Ang mga hari isang Arabia kag Ethiopia magadala sa iya sing mga dulot. Ang tanan nga mga hari magaluhod sa iya atubangan. Ang tanan nga mga pungsod magaalagad sa iya. Ang tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo. Ginluwas niya ang mga imol nga nagapanawag sa iya, kag ang mga nawad-an kag mga pinatumbayaan. May kaluoy siya sa mga maluya kag imol. Ginluwas niya ang kabuhi sa mga nawad-an. Tanan nga mga pungsod magasimba sa imo, O Ginoo.
pagbasa, anay, wala inigid pahayag sa mga tao. Pero karon